Inin Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyari na ang top stories for the day, Hunyo 25. Vice Mayor Familiaran, ginpasalamatan sa SP sa ulihing nga sesyon. Mayor Albi, magahatag sang ulihin niya nga soka. Punong Barangay Tanya Familiaran, nag-resign. BCPO, nagsugod liwat sang police tenix nga nagatuyo makabulig sa pagpanubo sang weight sang ubis nga mga pulis. Himamaylan City Mayor Raymond Tongson, wala sang problema sa oposisyon. Kag sa good vibes, mga utan prutas liban pa nga mga produkto sa mga mangunguma kag mananagat sa Bacolod, kinbuligan sa LGU nga mapabarato. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, temporary closure sa 6 a.m. to 4 a.m. nga window para makasulod sa 6-kilometer extended danger zone ang nagapabilin. Inisunod sa kay Office of the Civil Defense Negros Island Region Director Donato Sermeno III nga nagpatag na nagapabilin pa nga manubo ang sulfur dioxide flux sang bulkan Kanlaon gani hindi sila magkumpiyansa. Sa record sang DOST FIVOC sa June 25 nga bulletin sini, may 12 ka mga volcanic earthquakes kag 789 ka tonelada sang sulfur dioxide flux ang ginbuga sang bulkan Kanlaon. 600 naman ka metrong kataason sang plume kag madamol. Nagapabilin ang ground deformation. Sunod kay Sermeno, luyag ni Task Force Kanlaon Head Raul Fernandez nga magapabilin ng suspension sa pagsulod sang pumuluyo sa 6-kilometer extended danger zone agud man kuntani nga makatandar sila sang ilang pananom kag kasapatan. Mas maayo na lamang nga makasiguro. Samtang, padayon pang ginatukod ang mga tolda sa Kabakungan National High School Masulog Extension. Kabahin ini sang salayluhan sa mga evacuees gikan sa kabagdaan nga nagapabilin pa sa Casiliana National High School Senior kag Junior High School. Lubog yapon ng ang sulfur dioxide natin tapos yung mga 12 ang volcanic quake. So ang advice ni R.D. Fernandez, hindi lang anay pag-ilist. Okay. Sige. Kaya good line na karoon nga i-list natin kag Sa number 9, syudad sang Himamaylan ang nagpahibalo na nga manog-download ang pondo para sa Tent City. Ginsiling ni Himamaylan City Mayor Raymond Tongson nga handa kag plastado ng tanan sa Tent City nga ginatukod sa Himamaylan nga sarang magamit kung magsaka sa Alert Level 4 ang Bulkan Kanlaon. Nalipay man siya nga wala pa ini ma-activate bangod nagakasayran nga wala naglalang sitwasyon tugas ang Bulkan Kanlaon. Ang regional office ang nagpahibalo na sa iya nga opisina nga manog-download na ang 62 million pesos nga pondo nga damlag pa ilagin request para sa Tent City. Damlag pa ginpahayag sa Office of the Civil Defense na gin-approve na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang masobra 200 million pesos nga ginhinyo sa mga Kanlaon affected LGUs kag ining ipaagi lamang sa DBM. Nalakip na diri ang para sa Himamaylan. Sunod kay Tongson ang pondo ang ginhinyo ang mag-augment sa mga kinahanglanon sa Tent City. 300 ka mga tolda gikan sa Office of the Civil Defense ang gintukod sa Barangay 3 sa Himamaylan para sa Tent City. Na-inform naman kami nga may ara kami isa ka funding coming from national government nga to be downloaded already, no? Before it was just an application, pero just recently the regional office already informed us nga manug-download na. That is to augment pagit further ang mga needs sang Tent City. Pero sa subong palang yadaan, palayo man lang nga may matabo ya sa Kanlaon, ready na kami to receive, no? Ready na kami to receive kung ano magid ang instructions as far as wherever ang evacuees nga mahalin sang aton nga Office of the Civil Defense. Pwede ma-follow up na lang kamo, Mayor, sa DBM for that funding? Basically, it's waiting na lang na siya kay tuon nga information. 62 million. 60. Sa number 8, BCPO nagsugod liwat sang police tenix nga nagatuyo makabulig sa pagpaniwang sang ubis nga mga pulis. Nagpaandam si Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III sa mga pulis nga overweight kag madakong tiyan nga sila ang posible makakasapwesto
kung silang hindi magniwang sa sulod sa isa ka tuig. Gani nagsugod na liwat ang Bacolod City Police Office sa ilang regular physical conditioning program nga ginatawag Polistenix. Nagatuyo ang inisyatibo nga mapasanyog sa ikayong lawas sang kapulisan agod mapasiguro nga fit, alerto kag handa sila sa paghimo sang ila obra. Isa sa pinakaunang mando sang PNP chief amo nga dapat pasado mga kapulisan sa ilang annual physical fitness test kag kung sila ang mapaslawan sa makaduwa ka beses mag-aapekto ini sa ilang promotion. Siling ni PNP spokesperson Police Colonel Jen Fajardo ang isa ka pulis ang ini dapat magbugat sa masobra 5 ka kilo sa ideal weight. Exempted sa nasambit nga standard sa mga pulis nga may seryoso nga medical conditions ukon disabilities. Sa number 7, masobra sa 2.5 million pesos nga balor sang shabu nakuha sa Bacolod sa sulod sang isa ka semana. Nakakumpeskar ang Bacolod City Police Office sang 2,511,899 pesos nga balor sa ginasuspetsuan shabu sa sulod lamang sa isa ka semana humalin sang Hunyo 16 tubtob Hunyo 22. Base sa records ng BCPO, 11 ka mga personang naaresto sa natigayon nga napulo ka mga operations. Masobra 369 ka mga gramos sa nga suspected shabu ang na-recover sa mga nagkadadakpan. Nalakip na diri ang kapin 1.2 million pesos nga balor sa ginasuspetsuan shabu nga nakuha sa ginpatigan nga bypass operation sa barangay Handumanan sa Bacolod sang Sabado. Sa number 6, kapulisan ang mayara na sang lead sa pagpatay sa isa ka broker sang kasapatan sa Himamaylan City. Ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Anthony Grande, hepe sang Himamaylan PNP, nga mayara na sila sang lead sa pagpanglutang patay sa isa ka broker sang kasapatan sa Guasang Bulangan sa Barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan, sang Martes sang hapon. Base sa investigasyon, unang adlaw sang bulang sa lugar, gani nagbulang ang biktima nga si alias Jasmar, 36 anyos. Apang sang siyang yara na sa Guasang Bulangan, nagpalapit ang isa ka suspect kag gintiro siya sa liog. Sa natumba ng biktima sa duta, liwat siya nga gintiro sa ulo sa makaduwa ka beses ang isa pagid ka suspect. Giniyon nga naglakat ang mga suspect samtang gindala naman ang biktima sa Governor Valeriano M. Gatuslao Memorial Hospital apang siyang gindeklarar na dead on arrival. Na-recover sa crime scene, 2 ka mga baseo sang caliber 9mm pistol kag isa ka baseo sang caliber 45 pistol. Personal grudge ang isa sa mga motibo na ginausoy karon sang kapulisan. Sa number 5, nagtugas ang kakulba sa Filipino community sa Hawaii ang nagakatabo sa karon nga pagpang-deport sa illegal immigrants sa Estados Unidos. Philippine Embassy sa US nagapanugyan sa mga Filipino nga illegal nga nagatiner sa Amerika nga magpauli na lang. May report si Romeo Subaldo. Sa masobra 1.4 million nga populasyon sa Hawaii, 1/4 ang mga Filipino-Americans. Sumugod sa 19th century sa mag-migrate ang mga Filipino sa Hawaii bilang mga sakada sa mga katubuhan kag pinyahan. Subong ang mga Pinoy ang ikaduha sa European Americans sa mga pinakamadamong ethnic group diri. Bulan sang Mayo, isa ka grupo sa mga teachers sa Maui nga mga American citizens kag iban legal nga nagatinir sa Hawaii sa idalom sang J-1 visa ang ginsulod sang Immigration Customs and Enforcement o kun ICE. Ini ang otoridad nga ginaprotestahan kay may mga ginapangdakop nga mga illegal immigrants. Suno kay Andrea K. Mokuhanin, ang Executive Director sa Filipino Community Center, ginpang-detain ang mga teachers sa sulod sang 1 ka oras sa gwa sang ilang mga balay. They were accosted, they were asked to stay in the house without, without even the ICE people showing the warrant to them. So the way it was made felt like it's not following the right process. Pero sa ulihi, napamatud-an nga legal ang pagtiner nila sa Hawaii.
Sa San Francisco, California, may mga Pinoy man nga ginakulbaan kay nagakonsulta sa abogado kay base sila naman ang masunod nga target sang ICE. The other day, I got a call from somebody who's a citizen but is afraid to go to public gatherings because of the way she looks. You might mistake her for Latino, where the immigration service targets folks, you know, and it's kind of ironic. This is somebody who's a daughter of a former Supreme Court justice in the Philippines. Pero ang San Francisco, California nga lokal nga gobyerno wala nagasuporta sa kampanya sang Trump administration batok sa immigrants. Ang Filipino-Americans ang may pinakadako nga populasyon sang Asian American community sa San Francisco kag Bay Area. Ang San Francisco ang sanktuaryo sa mga immigrants. Gikan sa nagkalain nga parte sang kalibutan ang naga-istar diri. Gani ginaproteksyonan sila sang syudad. It is very difficult for us, though, because his policies are hurting our city. Obviously, as he jeopardizes our relationships with our friends overseas, that hurts us economically, it hurts us culturally, it hurts us personally, right? It hurts. Tourism is one of our biggest businesses in this city, and you know there are no European and Canadian tourists this year. Right? They're huge for us, right? Sa San Francisco, may pila ka mga protesta ang ginpatigayon batok sa padayon nga operations sang ICE. Pero panugyan sang Philippine Embassy sa mga Pinoy nga illegal nga nagatinir sa Estados Unidos o kung may ginapangatubang nga kaso, magpauli na lang. Suno kay Ambassador Jose Manuel Romualdez, pangabay lang nila sa US government nga kung may madakpan gidman nga mga Pinoy, hindi lang pag-ipadala sa iban nga pungsod. Panugyan niya naman sa mga Filipinos, sundo na lang ang legal nga pamaagi sa pagtinir sa US. Certainly will not want any Filipino citizen or even a dual citizen to be deported to a third country. You know, it's just not it's not in our DNA to allow that to happen. And I think more than ever now, this is a clear sign that you know, the best way to always have a good night's sleep is to always follow the legal path in anything that you do. That's the best advice you can give. You know, the old Filipino style of palusutan and everything like that should not. That's the worst thing you can do because you think you can get away with something today, but you can't get away with it forever. Dugang pa niya, magapabilin nga mabaskog ang relasyon sang Estados Unidos kag Pilipinas, pero kinamatarong sang US nga magpatuman sang ilang layi. Panugyan niya sa mga nagakuha karon sang US visa, isugid lang kung ano ang matuod kag istrikto nga sundon ang layi. Para naman sa Filipino community sa Hawaii, bangod sang pulisiya sang Trump administration, mas nangin malapit na gid ang mga Pinoy sa isa kag isa para magbinuligay. Kag pati na ang iban nga mga immigrants para magpangapinan ang ilang nga mga kinamatarong. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa number 4, halos kompleto na nga nagpanumpang tanan ng mga nagdalaog sa syudad sa Himamaylan kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson kaina sang aga. Nagsipak man sila ni Vice Mayor Justin Gatuslao sa nagligad nga piniliay sunod kay Mayor Raymond Tongson. Wala siya sa may nakita nga problema sa ilaupod nga pagtrabaho sa liwat. Sunod kay Tongson, dapat lang nga mahangpan sang tanan nga natapos na ang piniliay. Tanan sila mga public servants kag tanan man mga politician. Gani nagakaigo lamang nga sinuman ang ilang nga mga katupad, pwede gid magupod para tigayon nga ila madulong sa pumuluyo ang ilaging promisa sa ila. Isa lamang sunod sa kay Tongson ang konsehal nga wala nakaupod dungan sila nga nagpanumpa sa gobernador kag mahimo nga ang kapaslawan sa personal nga rason. Sunod kay Tongson humalin pa man sadto civil na ang relasyon niya sa piyak nga partido. Duman koleksyon nga obdanay si Tongson kag Gatuslao sa idalom sang toga nga kampanya. Tuyo niya nga ang pagpahamtang kag paguman sang pila ka mga proyekto sa Himamaylan sa iya nga ikatatlo nga termino nga nagalakip sang Coliseum kag auditorium kasubong man sang paguman sang puerto na ginapaabot mangin operational sa katapusan sini nga tuig. And elections is elections, no? And then all of us are public servants. And to be honest about it, all of us are politicians. Okay, so
a good combination of being a public servant and a politician will mean nga regardless kung sino ang imo nga tupad or rukod, pwede ka makaugdanay para matindukan ninyo ang ikomitar ninyo sa pumuluyo, no? And then, let's say lang kung politics lang kita nga itong yung istoryahan, I don't see it as a problem naman. Kaya tungkol nga, as far as the 12 Sangguniang Panglungsod members are concerned, inclusive of the ABC and the SK Federation, we have 9. No, and then 3 lang ang hindi sa amon nga grupo abi, no. So as far as the whatever ang aton intentions for public service sa next 3 years, so I don't see it as a problem. Sa number 3, punong barangay Tanya Familiaran sa barangay 13 sa Bacolod ang nag-resign sa pwesto. Ginkumpirma ni Department of the Interior and Local Government Bacolod City Director Christian Agaynay nga sang Hunyo 20, nagsubmit sa iyang resignation letter si punong barangay Tanya Familiaran sa barangay 13. Wala naging patpat pa sa punong barangay ang mga personal nga rason sa iya pagbiya sa pwesto sa DILG. Pero ginpasalig ni Agaynay upod sa katapos ng barangay council nga hindi mapektuhan ang pagserbisyo sa barangay sa pumuluyo. Si Familiaran ang umagad ni Vice Mayor Alcide Familiaran. Si Kagawad Cecilia Chavez ang magatalo sa nag-resign nga punong barangay. Magapakigsapol man buwas ang DILG sa barangay council angot sa natalana nga pagpanumpa ni Chavez kag pagpatpat sa mga tikang para sa transition. Okay, as to transition, so they'll have to start working back, particularly sa ila financial, kay ma-undergo gitna sa application for Fidelity Fund para makasign ng financial documents ang nag-assume na Sangguniang barangay member as the new punong barangay. Sa number 2, Traditional Jeepney Organization ginalauman nga masugura na ang rollout sang fuel subsidy sa banason nga semana tuga sa nagasakang apresyo sang produkto petrolyo. Ginapaabot sa Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers o Konbakod nga makapagawa na sang memorandum ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board angot man sa ginihinyo nila nga dugang extension sa Provisional Authority para makabiyahe sang legal ang ilang mga traditional jeepney units. Ginsilin ni Bacod Chairman Rudy Catedral nga sa madason nga semana ginahulat ang anunsyo kag mando nga manggikan sa Department of Transportation dungan sa ginalauman nila nga pag-rollout sang fuel subsidy. Para kay Katedral, importante nga mapalabot sa transport sector ang ayuda. Ilabi na nga kadaman sa mga traditional jeepney operators ang iniluyag nga magpatuman sang dugang nga saka sa plete. Ang DOTR kag LTFRB ang nagapakig-angot na sa Department of Energy, Department of the Interior and Local Government kag Land Bank of the Philippines para mapadasig ang proseso sang pag-release ang bulig agod hindi na labing nga mapektuhan ang transport sector sa pagsaka sang presyo sang petrolyo tuga sang kinagamo sa Middle East. Nagkadto kita sa DOTR Secretary Vince Dizon dito sa Maynila kag siya mismo ang iyang assistant amo ang nagastorya naton kag mismo siya nagambal nga i-renew kita nga mga unconsolidated but providing nga wala sang ruta nga na-award ang ina nga lugar. But kung may ara gid man awarded, pangitaan kita sang ruta kag i-renew gid ang unconsolidated. But para sa aton, isa naman siya kadagok o kung problema ang aton pagatubangon, i-renew kita but providing nga dira kita gyapon sa aton nga excess nga ruta magabiyahe. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, Vice Mayor Alcide Familiaran ginpasalamatan sang Sangguniang Panlunsod sa ulihing asasyon amo man ang mga konsehal nga natapos ng termino antes sang last nga State of the City address ni Mayor Albi Benitez. Sa last session sang Sangguniang Panlunsod sa Bacolod sini nga hapon ginkilala kag ginpasalamatan ang pagserbisyo sa mga opisyales nga natapos na ang termino. Si Vice Mayor Familiaran ang ginpasalamatan sa iyang pagpangalagad sa sulod sang 3 ka sunod-sunod nga termino humalin sang 2016. Siya lang ang nagaisanon nga vice alkalde nga nakatapos ang 3 ka sunod-sunod nga termino. 21 ka tuig man siya nga nagpangalagad sa barangay. Sunday Councilor Renesito Novero,
Simple Distrito, Cindy Rojas kag Vladimir Gonzalez ang ginkilala man kag ginpasidunggan sa ilang last session sa pagtakop sa ilang mga termino. Ginpatigayon man ang pag-turnover ni familyaran sang Gayvel sa kay-incoming Vice Mayor Claudio Calao Pontevilla. Pagkatapos ang sesyon, nagsugod naman si Bacolod City Mayor Albi Binitas sa paghatag sa iya nga pinakaulihi nga State of the City Address sa pagtakop sa iya isa ka termino kag mag-uumpisa naman sa iya nga termino bilang kongresista sang Lone District sang Bacolod. Thank you for the unwavering friendship, support, and dedication that we have shared over the years. I leave this post with pride and peace of mind, knowing that in the times that we have spent together, we did our work with purpose. Kag sa good vibes, presyo sang utan, seafood, prutas, giban pagid nga mga aqua agricultural products ginapaabot nga mapanubo sa bulig sa Bacolod LGU. Kay man wala na sang middleman, kag wala na sang gastuhon ang mga mangunguma sa pag-deliver sang ilang mga produkto. Diyari ang report. Ang ini nga van nga ginapanigiyahan sang syudad sang Bacolod among naga-pick up sa mga utan, prutas, giban pa nga mga agricultural kag aquatic products halin sa mga mangunguma kag gina-deliver sa supermarket. Ini para wala na sang middleman nga maginansya pagid kag para makalibre na sa delivery kag storage ang mga mangunguma. Kabahin ini sang food security program sang Binitas administration para mapasiguro nga bastanteng supply sa mga agricultural kag aquatic products sa syudad nga ginabaligya sa mas manubo nga presyo sa merkado. Gani pagi sa ginlonsar nga Bacolod City Agri-Fishery Digital Platform Program, ginpasalig ni Mayor Albi Binitas nga mas mabuligan pa ang mga fisher folk kag farmer organization nga direkta nga mapalabot ang ilang mga produkto sa merkado dungan sa pagpasiguro sang mas manubo nga presyo. No? So let's say ang eBay, Lazada, amo na ni subong ang mga trend. So in the same manner, ang ato nga mga producers nga gahimo sa mga utan, sa mga prutas, etc. Ibutang ta naman sa digital platform para mas mahapos makitaan sa mga buyers. So mga consumers naton masulod na da sa platform na da, makita nila kung ano ang mga supply, tason dira na sila mahimo sa transaction. And at the same time, government will assist ang ilang supply chain, ang logistical chain para hindi magsaka ang presyo sa atong food products. Wala na middleman. Wala na middleman, diretso na sila sa app. Sa kasugdanan sang City Agriculture Office kag Agro Digital PH nga mo magaserbe nga digital platform sang syudad, sila maghatag sang marketing kag logistical support sa mga benepisyaryo halin sa cold storage van nga magakuha sa mga produkto nga direkta nga iga-deliver kag igabaligya sa mga supermarket. Ginsiling ni Henry James Season nga founder sang digital market, pareho sang online food and delivery service tuyo nila nga halin sa mga talamnan, food processing centers kag supermarket mapalabot sa mga mismo homeowners ang produkto sa mga mananagat kag mangunguma para masiguro nga mapanubo ang presyo kag hindi mauyang ang ilang nga produkto. Ang we're looking at about 20% less dapat. Kaya lang syempre it's a challenge kasi sasabihin ng mga farmers natin bakit sa Libertad? Ganun pa rin. Exactly, you know. So, ang bawi naman namin is the consistency. Kasi pag nagbabagsak kayo sa Libertad, kung kailan lang kayo meron, maaaring makatama, makajackpot ka, maaaring hindi. So, our value proposition is on a weekly basis, we will get goods from you. So, and the thing is, it's positive po for our farmer partners. Sabi niya, instead na mag-intay ako ng, let's say, 60 to 70 days whenever I just have goods, we help them out in terms of coming up with a crop plan para every week meron silang ibinebenta. Ginakalipay ni Judy Hinson, nga presidente sa Bacolod Integrated Small Farmers Federation sa Barangay Alangilan, nga makabulig sa ila ang digital platform bisan hindi sila makahibalo sa moderno nga sistema. Pag-encourage na lang sa katulad ko mga farmers na mabuligan silang kay para direct madula ang middleman. Kaya ang middleman nang yaang nagadako, kami nga mga farmers, amo lang gyapon mintas tanto. Pareho ni Inson, madamo sa mga tiglawasang fisher folk kag farmer organization
nga nagtambong sa launching ceremony ang handa nga matunan ang moderno nga sistema para mas mapatinad pa ang ilapag pangabuhi. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Kagantes kita magtakop sa liwat, may pa-shoutout kita sa aton mga live viewers sa Facebook. Kay Jobea Janala, kay Ma'am Arich Tata, Gloria Bantigues, sang Pulupandan, John Rubin, mayong hapon sir, Andre Tahonera, Chona Caredo, watching from Singapore, Romel Galio, mayong hapon sir, nagalantaw sa Rianas Eatery sa Barangay Bata, Gerardo Marquez, Romy Castillo, nagalantaw man sa Barangay 29 sa Bacolod, Jocelyn Loquero, sang watching from Hong Kong, Maricon Hayashi, sang Japan, RF Diamond, M. Lapore. Happy birthday kuno sa bata niya nga si Erica, kag sa kay mama niya, kag kay papa niya sa New Zealand. Jessery Hevero, mayong hapon sa Barangay Sarait naman ni si Sir Jessery. Pa-shout out si kay Sean o kay Toto Sean, kag sa iba niya pa nga mga upoda sa Sarait. Kay Sir Eric Mendez, mayong hapon sir. Kag amoy adto ang top stories of the day. Tubtubwas, ako si Nico Delfin.